Hindi nakatayo, patay na puruhan. Perang pambili ng radyo, tinalo ko sa sabungan. Dito ka maayo mo sa kanta ko. Daw lang yan, no? Daw mabalik ang bagyong Sara kag bagyong Ramon sa akong tingog. Ay, nako. Yung mga ka-aksyon, ginhambal ko gaina, di ba? Pizza subok November 24, 2019. Uy, nakabalo-bala ka mo nga santong November 24, 1859. Gin-publish ni Charles Darwin ang iya libro nga The Origin of Species. Oh, te, makapabinsara makabunga kamo nagalin sa amo. Ang iya libro, ginbago ang pananawan na kung paano ang tao nagtuhaw diri sa kalibutan. Si Charles Darwin ang nagbutang sa mabakod nga haligi sa science, especially sa biology. Kung inyo pa madumduman mga kaaksyon, ining si Charles Darwin ang ginbunag sa tong February 12, 1809. Isa ini siya ka naturalist na balang nag-study sa nature, geologist kag biologist. Sadtong September hasta Oktubre tuig 1835, halos 5 ka semana nagkadto ining si Charles Darwin sa Galapagos Islands para tun-an sa isla kag para matun-an ang iya nakolekta nga mga species. Ang iya mga natun-an sa Galapagos Islands, ang iya nangin pundasyon para sa iya libro nga The Origin of Species. Sa iya nga libro, nag-explain nga ang mga sapat subong hindi parihas sa mga sapat nung santong una. Milyon na ka mga tinuig ang nakaligad. 3 ka konsepto ang dapat insindihon para ang iya libro nga The Origin of Species maintindihan sang madalom. Munag natawag naton nga una, natural selection, evolution, and of course, the origin of species. Di halimbawa mga ka-aksyon kung i-elaborate ko sa inyo ang natural selection. For example, 4 bilog dira nga mga tanga. Tanga gid ang example tabi no. Tanga. Ang tanga baw. 4 ka bilog tanga, 2 ka yellow, tapos 2 ka brown mo. Grabe nga tanga, color yellow, no? Basta ining tanga, guro ba si may aras ang hipab, lahipab, no? Ti, ang tanga ni, gintoka siyang pispis. Ang nabilin, 1 ka yellow, kag 1 ka brown. Ti, because of survival, kag gusto man nila padabuo ng ilang lahi, ti, malove-making sila nga duwa, di ba? So, masilig naton nga ang bayidira is color brown. Magalabot ang adlaw nga color brown sa tuod nga tanga, pero magaproduce siya sa color yellow nga tanga, di ba? Di ang iloy color brown, color brown, di ba? Nagbuto siya sa uli, ang mga kabataan ni sa uli nagbuto sa color yellow. That is because nga before anay, may ara sila gali isang great grandfather nga color yellow, di ba? So muna, alangan mada masilig naton nga ang baka kastahan niya ang kanding no do kamudlay man. So, because of natural selection, piliun niya man ang iya kauri man nga baka, di ba? Nakatilaw ka 1 ka baka, nagkasta sa ido, wala man, di ba? So, kumpiliton siguro, di ba? But, because of the selection nga natural, piliun niya man ang iya kalahi. Muna, budla magro pispis kag ang baka, no? Paano naman? Okay, tungod sa survival, prey and predator, may maubos nga varieties ang sapat kag nagakatabo ang crossbreed, di ba? Nagambal sila yang sang una yang zebra, di stripes, di ba? Mas magsilig ka mo nga sang una, ang zebra, checkered, wala maguro, no? May harap pag kayo sa mga kaaksyon, inabalang pag-travel sa bao, ti may ara man niya nga lugar nga ang baoya lipot liog. May ara man niya ano? May ara mga bad smell nga bao, depende man sa bao guro no kung way ginapaliguan.
So, amo na, from one place to another, tungod sang prey and predator balagyo ni be ang isa kasapat or because of the fortuitous events, di ba? May harap bisang typhoon nga mag-aabot dira sa dira nga lugar, baha because of the flood, maga-transport sila from one place to another. So, amo na, accidentally, may manmit to sila nga do kakaiba nga baong buranguson. So, buranguso na. Diba siguro yung mahilig siya magpatubo siya bigutin. So, muna, nag-crossbreed ang sapat. Kag makibot kaya nga, no, wala man ko magisagod nga bao ni isang una nga amo ni nga sahay, no? Bao nga gakaon pizza. Ano na sila man? Teenage Mutant Ninja Turtle? So, muna, damo naghahambal nga si Charles Darwin ang pinaka-influential nga scientist sa history. Siya ang napatay sa tong 1882 pero nagbilin sang ligasiya para baguhon ang pag-insindi sa mga tao kag para buksan ang pabinsaron sa tao para sa bag-o nga alagyan. Ang libro ni Charles Darwin ang nagpaathag man sa kung ano ang role sang tao diri sa aton nga kalibutan. So, ari mga kaksyon, di ba, ginahambal ni Charles Darwin nga ang tao nagalin sa amo, di ba? May gahambal pagani nga nagsugod gidang tanan sa ginatawag naton nga lumot or bakterya. Kaya bakterya, nangin lago siya, nangin isda, tapos ang isda gitubuan sa tiil kag kamot, kag sa uli ang isda to gitubuan sa tiil kag kamot gakabang na sa igad bye-bye, sa uli nga do nagreptile na siya. Tapos sa uli, pag reptile niya, nagsaka na siya sa may sa may kahoy. Pag sa uli, ang ikog ya, amat-amat nga nadula. Pag sa uli, nangin amo na to sabi, no? Pag nangin oranggutan na siya, sa uli, nangin tao na siya. Ang lain siya sa uli, ang tsura yan, nangin janitanggo na siya, di ba? Janitanggo na tsura niya, pero ang iya, the way siya maghambal, di ba? Amo, nagali yan, no? So, ano yung 5 theories kung paano kuno na-create ang tao? Well, abot sa kay Charles Darwin, ha? Of course, ang ginapatihan natin mga ka-aksyon, kita yung nagalin gidya sa kay Adam and Eve. Oh, ari na sa aksyon ninyo. Aga pa. So, muna, nagalin ang tao through Adam and Eve. Kag may naghahambal man nga ang tao nagalin man sa amo. May ara man nagapati nga ang tao naghalin sa mga aliens. Amo na, nagalin sa aliens. May nagapati man kita nagalin sa sea creatures, sinabala mga sukoy, mga mermaid, di ba? Dira kita kuno naghalin. Kag may ara man nagapati nga ang mga tao nagalin sa isa ka intelligent agent nga may ara sang superpowers. Nga may ara man sang Ginoo, di ba? Pero wala sa maka-explain kung sino ini ang ginahambal nila nga the most intelligent nga tao, mga may superpowers. Diba si kita guro na galing kay Superman, di ba? Hindi mo na ginahambal nila. So, 5 mga ka-aksyon, 5 ka mga pagpati kung nga or diin ang tao naghalin. Una sa kay Adam and Eve. Ikaduwa, nagalin kita sa amo muna sa gintunaan ni Charles Darwin. Pangatlo, kita naghalin kuno sa mga alien. Nga kuno, ara kita kuno sa una sa outer space. But because of the asteroids, because ang girahay dito sa solar system, nangita kita sa kalibutan nga maging safe ang tao. Nagkadto kita sa Earth, no? So muna, pang-apat, kita yung naghalin sa sea creatures. Like, muna, Shokoy, Little Mermaid, kag ang ikalima, amo to ang intelligent human. Nga wala maka-explain kung sino nang intelligent human, di ba? Or person, nga may superpowers. Amo na bala magusga, kung naghambal sa inyong kapatihan nyo na, basta kung ginapatihan ko makakakaksyon si Adam and Eve. Pero ano patihan, Charles Darwin? Depende sa inyo. Kamo na bala mag-komentar dira sa itong Facebook Live. Hanapon nyo or hanapin nyo mga ka-aksyon. Nagtagalog na ko. Pagitaon nyo mga ka-aksyon. Johnny Tango rides again. Paki-like and share ang aton Facebook Live.
Isa sa aton nga mga balita subong nga aga nga makapukaw sa inyo ginatuyo nga mga lawas, lapyo kati nagwan battle ang sugod kagapon pero nagtapos sa duha ka kaha nga agwa di pataranta. Ani mga kaaksyon isa sa mga ginatawag naton nga prediction ni Nostradamus. Nga kuno si Nostradamus nagpredict sang mangin future ni President Donald Trump sang pungsod Amerika. Di bala subong may ara sang impeachment inquiry batok sa presidente sa Estados Unidos na si Donald Trump, di ba? Pero nakasulat sa prediction ni Nostradamus nga ining si President Donald Trump makalabot pa sa iya ikadua nga termino. Pero mga kaaksyon may ara sang attempt nga assassination sa iya nga kabuhi. Ini nakasulat sa prediction ni Nostradamus. Kag sa madumduman ang impeachment inquiry batok sa kay President Donald Trump sang pungsod Amerika ang nagwa tungod sang isa ka whistleblower nga kuno si President Donald Trump ang nagaabusar sang iya gahom bilang presidente sa Amerika. Nga sekreto nga gina-pressure ang presidente sang Ukraine nga magahimo sang isa ka tikang nga makabulig sa iya 2020 nga kampanya kung siya ang magapare-elect bilang presidente sang pungsod Amerika. Pero danay pa, sino bala si Michelle de Los Notre Dame or mas kilala sa pangalan nga Nostradamus? Isa ka French astrologer, physician, kag reputed seer nga ginbunag sadtong December 14, 1503. Kag napatay sadtong July 2, 1566. Nagsuffer ini siya sa severe gout sa bilog niya nga kabuhi hasta nga nagdevelop ini nga edema. So muna mga kaaksyon isa sa mga predictions ni Nostradamus ang Great Fire of London, French Revolution, the rise of Napoleon Bonaparte and Adolf Hitler. Nalakip naman diri ang World War I and II, nuclear destruction of Hiroshima and Nagasaki, Apollo moon landing in 1969, Space Shuttle Challenger disaster in 1986, death of Princess Diana, Princess of Wales in 1997, September 11 attacks on the World Trade Center. Pero mga kaaksyon, isa sa pinakakululbaan nga prediction ni Nostradamus amo ang matabo sa aton nga future. Amo ni siya ang 2069 nga deep impact diri sa aton kalibutan. Isa ka asteroid ang magaigo sa Earth kung sa diin matabo ang widespread tsunamis and firestorms. Hagdugang pa sa predictions ni Nostradamus matapos ang peace o kapayapaan na ginatawag naton, may matabo nga giyera tapos gutom kag pagbaha sa bilog nga kalibutan. So amo na ay buon tala mga ka-action is i-pray naton nga kabaytaan hindi matabo ang prediction ni Nostradamus no sa matabo sa tuig 2069. Ang pamangkot ra kung buhi ka pa, di ba? Pura muna, duka kululbaan lang bala nga may matabo nga isa ka deep impact, isa ka dako nga asteroids ang magaigo sa Earth kag magatabo ang firestorms, may matabo nga baha, inaway kag tapos gutom. Tiyan mo naman action mag-aaway ang mga tao sa bilog nga kalibutan tungod sang kagutom, di ba? Ti ano mo nang kwarta mo kung way ka man ibakal dira, di ba? Ano mo nang kwarta mo kung wala na sang mall? Tod di mga tao dire magatiniil, di ba? Pero muna, wag ko nagambal nga matabugin but one of the predictions of Nostradamus. Anyway, mga aksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials.
ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na!
sa Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:27 na sang aga. Sa liwat sa mga tao na nagkakatulog pa sa gihapon kag biara sa kaladtuan sa bunga aga, bugtaw na kabudra pa na balde habon kabo kag maligo. Nugay na kabudira tinamaran. Karon lang ko magbugtaw nay, gaay ko 30 minutes binay. Nay, hindi ko makaupod sa imo pang laba, hindi ta ka mabuligan, kailangan akong matsyag, nay. Nay, lapyo ko, nay. Taraan nga baliba nagagawa mo sa Domingo, no? Basta ka na ubra na sa balay ang pag-aistoryahan. Nay, may project kami na hindi ta ka mabuligan, pangwa sa mga lawa. Ay, nako. Sa liwat mga ka-aksyon, welcome sa gihapon sa aton programa. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras gamasadya nga programa. Kag subong aga, makaupod naton Action Brian Morden. Yes, Action Red, good morning, you know. Good morning. Oh, ako na ko galing. Di buta-buta ako kasi namin namin yung intro kay para at least bala do finals, do pang SEA Games bala. Pero sila do 50 milyones ang bili ba? Wow. Grabe pa itong habal ganit nila, no? Especially si Ethel Buban, nagkomentar pa to gani, no? Nga pertik mahal sa track jacket, no? 6,310 ang isa? Oo, sa Ismail na. Oo. Ano naman doon, di naging maayo ini, no? Diba sigurong zipper? Basi balang zipper sa to balang gold, no? At di pwede masangla ang zipper lang. Zipper lang nila. Tapos, Pero no, maginamos dati, kon si, grabe intro ta no, kon may nakitaan man si Senador Drilon Bing, no, irregularidad abe. Sagaan kaso corruption no? correct. O man lang kasimple, ano? Parehas makulod damo na plasakaan sa kaso, dumduman mo si Games 2005. Oh. Dumdumba ko kita. Ganun kayo gistoryan na ito mo lang, duga katulog. No? So, ba't sa mamalbi inukat, pa ni Brian, Brian. Abi kanto kami din nga duwa, blas balay ko, makapikapi, tabla. Hindi ka mamalito, diyan dumduman mo na nakaraan. Oh. Kiti, nagbalik naman diri sa Pilipinas, bing SEA Games mo. Although, pagkatapos ang daw pilaman nga 15 katuig, no? O, 15 ka tuig. Porte, no? Tino ka dasig lang, no? Kaya dumduman ko na, I don't know, that time sa diin ka na ng FM station man, no? FM station ka na, no? 2005. Ato ko to sa may Lacson, dampi Sa may bulubitoon din. Oo, sa bituon ko to. Oh, that time daw, kuhan ko na, press ko na sa media mo, sa, sa RGMA sa una. Uy, nami ito sa may kwan, sa may Lasal, kay ditong venue sa ilang beach volleyball, di ba? Oo, dito to, Uy, dapat sa hinampang to. Uy, nami, gito yung tanawon niya. Dito man ang video sang Habuyanay, Coins Black. Oh, dito kay tunto ni mga Pinoy na basta gani ba perde. Hiwa. Hiwa daw din makapisos. Kwanto mo do Pilipinas, kag ito man Japan na tubla. Hindi ko magsala, correct lang ko konsala. Basta, daog ng Pilipinas, daog na man, mabisan ako galantaw, di man ta judge, kumakit anom lang hampangit la. Igo sumahon, pero di gyapon, galing pa ng mga empty bottle. Pati ako nagapanaklob ko sang bangko, katos dalom ko mo, ga-live coverage kami to. Doon kami sa upod ko kasi Ann Mantuliwat. Na pagkaaga na headline ako ya sa Sunstar Cebu mo. Ano ang caption pag headline mo? Medyo man na nabon bangko sa Buyanay piso. Bo, grabe, doon maximize ginila ba? Ako pagkaaga gin litratuhan sang migo taman nga taga Sunstar nga subong ara na sa City Hall ginsend sa akon. Grabe pre sikat ka priyo galing kay bangko lang gitaon gaglawas mo kay ulo mo tabunan. Di ba si hindi to yung ikaw? Basta si Action Alvin Graba to? Ate poy di man siya to yung kapangaboy. Anyway, sige mo nang balita na may ano ko sang istorya subong sining kaldirong ini mo. Gani, man kiti ang SEA Games magasugod November 30 sa Sabado na kag magatakop ini December 11 eh. Kauluya ganiyo sa subong ko lang nabasahan no. Ang taga ano nga Leste Timor Leste bla. Na stranded sa airport kayo ang hotel nga kantuan nila. Why?
Basi na-scam sila, no? Pag-book nila bala, basi bala sa hotel to bala, basi piki itong website. Hindi lang makapla isa sa hotel. Sisago. Gani man, ano? O, kung ako sila, damo, dire sa Bacolod, no? Pwede ba sila kanto, galikiti. Oh. Bitag 3 hours, man. Or sige na pang maligyan ang hotel sa Luzon lang. Hindi sa Bacolod na matulugon ba? Nami Diaz Bacolod. Delikado pala gani, ano? Sa Manila, bala, pwede mas sa Kwanda, sikat bala nga kalantuan, ang Sogo, bala. So good. Balik ko ginawa. O yabi mo lang Action Brian, pasang mga nagkantukos mo nila, inabalang do ginamanol-manol ka pa bala. Namangkot ko sa taxi driver kung di na pinakabarato. Gintodlo niya sugo, ti sulod man ko to. Diyos mio, ngala ko, ara ko sa may reception area, kalaba na nag-check-in to, paris-paris. Dito lang yung may Paris, no? Oo, tapos sa tagline nila, tara, pasok ka, usap tayo. Mga tagline. Dobaligyan, motor eh. Usap tayo. Ang grabe ba sila, no? Oo. Tiyan mo na, no? Mahal din kaldero eh. 50 milyon eh. Oo, 50 milyones. Kag... Ang pamangkod ko na gani, tapos na sa SEA Games, pwede na tanganda, tiganganda na linagada. Diba siguro kaldero ni all-in-one, ano? Gahambal gani sila nga, why ka na ibutang dira yung mga magic sarap daw, or kwanda, asin na, bitsin. Pagbutang mo ya sang karne da kuno, tubian mo lang kuno ya, gasabo, namit din sabor. Di mo yung LPG, yung butang daw, 800,000. Uy! Diyos me. Sa pila na ka adlaw, 13 na 11. O, 13, 11, oh. Sabi, no? Ti kay way na kununtat si gaya mo, ti mga 800,000 sa Uy. pila lang adlaw. Wow. LPG gus balay, 3 bulan, 700. Gani man, no? Kag, biskan gani, ang taas na bala sa ginagamit, na bala sa mga kalanaan nga dalag ko, inabalang taas, gina LPG. Ga, dalagan man na sa mga masubra sa isa ka bulan man? 800,000, tubla mo or less mo, nila ko magsala, daw mo amo na mo. Grabe. Tingin mo tong yung balginang bayo nilang jacket na 6,000 niya. Oo, 6,310. Tapos sa mga naga-training, tanga mga athletes siya, busluton ang Daw parehas, tubla sa muna, gistorya sa akon nga itong mga balikatan bala. Ang aton mga army to sa Mindanao, tikag ang mga Amerikano man to nga mga army, ilaya spam. Ilaya mga bacon. Ang aton niya ti, hindi man tanan, di ba? Kaya nagatupagin man ang iban, pero hambal nila kuno, sardinas, bukong tuod na. Ang sardinas, no, part na nasa kabuhi isang Philippine Army. Kapag nila action red, daw kunway ko no sardinas, doon di sila Philippine Army ko, no? Dapat, amo na ambal Manila, nga dapat kuno ya, ma-feel mo ganda pagka-army kung magkaon ka sardinas, pero di mo lang pag-check kon ang, ang budget tos babaw. Kung ano ang ginaprobar. Ginaprobahan to ya, karne, abot na sinyo isda nga sulod sa lata. Kay base bala maglain ang buot mo nga sa babaw galit to ya corn beef tapos nag-abot si inyo ya ti ba siguro na kwan pa may ginapitan pa no Magdaglaga. pero bilib ba na ang mga kano ng Amerikano sa aton kiti makon mo na ya mga kwan bala exotic ya mga pagkaon na ginakaon today. Tod na, oo. Oo. Why na siya sa ila to, dali na niya sa aton. Pero maglinag sa night, kalabilin kita, kagahalalapo, ama ko muna imo yung lata yung sudano. Way labot sila ya may mga kwan mga paka. Survivor, paka, bao, manog, may mga bunog pa, mga kano-kunog, ang ngalan ko nagkakaon, tato ko na mo. Turtino, sa jacket na ganito, pero din kahikay ni Willie Revillame mo. Lakon to, kaya mga boy ko lang na. Gani, sa iyaya, do kapigaw niya sa jacket na pangatag ko sa programa, kuya, Oo, 6,000 yan, yaya pa nga boy lang na sa studio yan to. Oo, tiyara iya, size meal tres. Ate, feeling ko lang sining SEA Games, may mga kalapayla naman ay kaso. Siguro pagkatapos sa SEA Games, di. Yung kay Budlay lang niya pumatbatan. Tapos na lang ang term, pangawat mo yan punubra na.
Ati basi isa-isahon gini sila ni Tatay Digong na sige na panghimo nila pagtapos SEA Games ni. Hotel kay kapabor man siya. Mm. Dada ko, okay man lang ko, no? Kaya din issue. Di ka kasi kwan pa sumunga. Uy, pag iman katag sa damo nga statement si Duterte sini. Mm. Ang bago nga statement ni Duterte, tiyan mo na yung pinakataho mo subong nga kapati siya nga si Kibuloy nagpuntat sa linog, no? Uy, stop na daan to, remote control yan. Ti, dapat si Kibuloy ni ko magsugod SEA Games, dapat arak isa stupad sa kaldero. Tamo na. Kay para ko ng kaso may linog ya, automatic stop bala na yan sa remote control. Stop. Kung inabala sa mga basketball, bala nga ng manog daog na ang iban nga nasyon, tapos kita galagas, be, tapos gali up to, isa lang naka tubok, stop. Grabe, manaw mo na. Pero, Tamo, ganyan ka mabalagan sa Pilipinas, no? gani man. Pero anyway, Action Brian sa to, gali, to 2005 to lang nga nag-host kita. Oo. Nag-champion na to for the first time sa history sang SEA Games, no? Yes, oo. So, damo kita itong daog dis makulod, gini. Mhm. Pagkatapos yun na iya, okay na tayo ka balik, 6th, 7th placer na tayo pirmi sa SEA Games. Kasi hiwa man to. Diri sa aton. Padri sa ato niya, tawgon man nila ito nga hiwa, baw. Para to mo, advantage do sa home court, advantage. Subong gala, o man si Cayetano, Mm. Kaya, ining ginimo ni Drilon, kag mga sa mga kritiko, kung controversial gini, makapikto ini sa mga atleta ta. Mm. May sabton nga mas naipiktuhan gina sila, kay mahal jacket nyo sa chinilas nila. Nga, laban gid. Ang jacket nyo, kaysa nyo na suksukon, ipabog mo na nila, kay ginerig kaman mo na sa magsuksok sa mga muna yung jacket ya. Mm. Oo, pagitang gilas wala na, pero ti ilang taon ta, kamay pa magdalalaog kita, no? Gani, kiti bakod mo na, dapat nag-un gidila, kati nagdoble na bala ang incentive sa mga atleta nga makakuha sang gold. Ni man dapat birabirahan gini. Para panantaw ko din na may piktuan atleta. Mm. Sa atleta malabot ko sa inyo yung pang mangurab da ampang lang kami. Gani man. Importante di yan, pag naka-gold kami, matupa lang 600,000, amon yung incentive, sinipay na kami. Amo nang pinaka-swapo da. Mm. Amo nang pinaka-tahom dira, no? Pero ariya, actually subong tawhay bakulod basta Domingo. Mm. Ang haring adlaw ara nagabutlak siya kag may patimaan gid nga mainit-init gining Domingo gid. Mm. Kag mamala gining mga linabhan nga ginhambal mo kay ina. Mm. Isang rason nga di manglaba ang mga kautura naton kay adlaw subong alas 12 pa lang maka bunlaw alas 9, butang na alas 12 mala na eh. Mm. Gali ko kaysa kada hapon nagaguom-guom tapos mga alas 2 gabubong ulan, no? Ara gid man do ka normal na gid man lang, no? Kag pagkatapos ang bubo sa ulan niya brown out dayo. Do pirmi nila ni kada hapon nga brown out, no? Pero Pero pa na ginaguro amo na ginahampang nila guro do panakot na naguro. uy, gali kita ginatinguan man sa mga utod na dira sa taga Sineco. Maibalik man sa lalong madaling panahon ang atong power supply. Pro brown out gid eh. Kumain na kay talagsa lang lang. Talagsa man lang. Pasiwa ka dadlaw ya brown out gid nila ya. May sakit pa gid na. Maganda man tuod pero ang iya nga tulo, baw just me may pato ang tulo bala sang kung magtalikod ka blas pader. Oh. Magtubak kas pader gali. Anda na karon eh. Gani. Ang basiwan do adlaw na brown out, no? Mm. Kaya galing kita mo nang ilayang kwan mo cancer na. Mm. Galing kiti, suno man sa mga kilala ko das basiwa because nag-upgrade sila kuno sang tubo. Kiti ang tubo tabi sang una kag subong parehas lang eh. Nagdamo na mga tao sa Bacolod, nagdamo na mga building. Siguro daw di na sufficiente nga mag hatag sang amon ka damok at tubig, no? Doro, ang adlaw may kabalalatadan mo. Mm. Ang kabata na gausar na tubig. Mm. Ate mo naguro ginakulang gid action red, no? Sa una na daan niya, Asyenda Pension House pa lang. Subungin, damo na. Isa pa naguro sa kinakulangan tubig, no? Ma, como na yung buta na yung permida mo. Oh, sa alis. So na, sur lang kag norte, subong may mga sa west mayara naman. May sentral na. Central na. Tagduaon pa na. Ay, kasadya mo naman. Surte sa mga pangalokat sa mga katapos. Ang tawag ta nga, balikan ta ang nakaligad, history sa syudad sa Bacolod. Ano ang mga sanguna? Balay karon no, kaya ako da katulog na ko day. Namunuhan nyo naman. Hindi ganda kung isa naman dumantagin man mga kahapon lang. Gani.
Oh, mga batang 90s. Laban gid. Aring malitaw, no? Isa ka vehicular accident, isa ka aksidente ini. Ang biktima diri action red action red si Eric Lianes ini, 33 anyos. Taga Puro Katilingban, Barangay Alihis sining syudad. Soltero ini siya kag ining aksidente nagluntad sa tubang sang bungbongs daw sa may Alihisman. Uy. Nakagom ini siya sang gasgas sa iya sining agtang, guya, tihil kag iban pa, no? Sunod sa biktima, matabok siya kung tanis dalan, sinangit siya sang motorsiklo nga nagahara-hara action red, no? Halong gid mga auto dato naripagindang iban nga balitaw, iniya buno ini biktima diri amo si Arden Perche. Perche. Ano yung pilido? Yaman, Perche. 23 anyos, taga Barangay 21, Victoria City, inisaya. Natabo ining aksidente kon pagbuno sa may Sigay o Barangay 6, Barangay 6 gali, syudad sang Victoria. Ini siya ang naga-saot-saot barang sa baylihan. Uy. Oo, binuno sang iya malang kilala dira sa barangay, tinakaagom ini sang Bosatyan gido. Ang buno pati guya na igo man action red, no? Uy, basi bala pag bayli-bayli nila basi sweet bala nga ting babae to naluyagan sang isa gin sweet ito bala basi amo na nga sitwasyon. Check tanay karon base na ba suya na kung gisamo. Ti basi sagad do sa magsaot sang budots. Ano mo na? Kuha ginto yung pagsaot sa budots. Siya to yan do, di ka balo magsaot to kwando-kwando lang iya. Kung may sura ka na blaya, daw lamang ka sa tanan, ikaw na ginabantayan da. Do parihas man magkanta sang bidyokihan baka nami tingog to ba o pagkagwa ya gin gulpe lang to binuno sa likod ho. So, grabe, nabudlay, no? Dami siya tingog mo, timo na nga ako, ko ka pamailay sa bilihan, no? Delikado gid. Especially bala nga pangayaw ka mo kag wala ka dara sang parente, tinagupod ka lang to sa abyan mo dira iya nga may parente, ti masalaan ka bala. Mo nang kisa delikado da. O, tapos ang naupdan mo da, ang bayi, taga dira bla. Lagi na nga bayi daw, kuan man, kilala man da nga beautiful abi. Tapos nag-upod kasi yan, tapos ikaw lang ginakusakos niya, disgrasya gina. Disgrasya gid. Gumurahon mo, pagkaisab lang ang mga duwagli yan. Baw. Abi ko piyo na. Magpakaisanay pas lagi ka doon, no? Oo. Tapos panding kagali yan, hindi kay laki. Delikado lang na bala pagtapos sa baili, mahapit ka mo dito sa katubuhan da. Tapos sa kanta, bala sang Spice Girls ang unang To Become One. Tapos madakpan ka mo dito. Gano ka mo dito? Wala. Naga-uma-uma lang ka mo Ay, dito. si Mangos tubo. Gapang ustubo. Gapang... Tapos 4 sa kagawad, Mangos tubo. Bo, grabe nga pang ustubo ba? Ang isa galuhod, ang isa gatindog no na yaman. Teka, isa lang kapulungkuan ang available day. Oo. Sumakay na yan. Ay, kasadya. Kalahin sa agatan eh. Okay. Ano pa hindi ba yung mga balita? Si Brian? Daw, nadula si Action Brian? Masilig dato ka doon na hidlaw lagi sa Action Brian, guro. Kapag istoryahan ang amunay ng mga balita, no? Okay, magabalik si Action Brian Borden, guro, nag-low signal lang gid siya. Nagsugod gito bisa pangusanay isang tubo mo. Pagsulod sa pangusanay isang tubo, gulpe na dula signal. Dapat ano no? Basta ka rin pangusanay isang tubo, dapat nagataas yung signal. Ay mga kaksyon sa liwata, ang Southeast Asian Games magasugod November 30 kag magatakop ini December 11. So if you can remember mga kaaksyon, ang Pilipinas ang nakakuha sa tuanay number 1 spot, diba? Tuig 2005 sa SEA Games. Kung sa diin nakakuha kita sang 112 gold medals, kalakip na ang 85 silver medals kag
93 bronzes. Amo na mga kaaksyon ha. Pero pagkatapos ng 2005, doon na kita nakabalik nga mangin kampiyon, ano? 2013 or 2009, nangin ikalima kita nga nasyon sa gold medal tally or medal standings. 2013, ikapito kita. 2011, nangin ikaanom kita nga nasyon. 2015, nangin ikaanom kita. Kag 2017, ang ato nasyon ang nangin ikaanom sa gihapon. Out of 11 countries. Nakakuha kita sa 24 gold medals, 33 silver medals, kag 64 bronzes. Uy, magabalik liwata ang aton idol. Yari si Action Brian Morden. Welcome back, Action Brian. Pasensya, gid, dogin gabaan eh. Dogi balikan kita sa pangkusanay isang tubo-tublan. Gani, naubusan ka layo nga akon nga kwan, di ba? Oh. Ginahuyatan nga radyo. Anyways, muna mga balita action rin nga, check ko pa ni karon kami isa ka amay diri nga linabo sang anak, no? Sa sor nga bahin ini pakarodan ko ni kag may-ari man di sang Aris Hospital sa Ginabulong ini siya na igo ini siya sa encounter inaway sang NPA kag Philippine Army nagligad nga adlaw dira sa Isabela ari man di sa hospital kompletohon tani karon bantayan diri sa Action Radio Bacolod Action Red kasi nga sinimana ang balita to sa sor ato lang bayaw kag inablos chap-chap nilang ila sining kwan pamilya man nang sa Sipalay may bata to 8 ka tuig tiniro ya amay niya patay subong naman niyo ang bata nila nabo yang amay as liog man. Uy. So i-check tayo karon kay panibagdo do kag ilan na tabo dira sa Sorgabahid man diri sa probinsya sang Negros sa Occidental. Sa patrol upod kay baby boy Alvin Grava. Ang aton idol. Pretty boy. Arizo kayo yung siya sa doka namin na ba? Wow. Gapangapin na sa subong gali. Bugtaw na sa. Bugtaw na siya, nagpinit-init ng sulok-sulok niya. Kung sa sulab na, no? Lain gid man. Lain gid man gali kon si Action Alvin gid yan, no? Ay na balang magpangapi blado si Fernando Po Jr. Oh. Tuyog ang ulo kag baga. Ati laban gid. Nagapangimulo sa gina. Sige, bantayan ka rin ba niya balita diri sa Action Radio Bacolod. Action Brian Morden nga report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Morden sa pinakaluwi nga balita diri sa syudad sa Bacolod kag Bilog Negros. Kaupod si Action Alvin Grava. Sa liwat mo yung agay dira sa aton mga abyan sa idalom sa amon istasyon sa mga miyembro sa Realista family nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Mako muna ang balila kada Domingo kuno Action Radio. Dapat adlaw-adlaw gid Action Radio Bacolod gid yan, no? Hindi kasi sila nga kung Domingo lang Dapat adlaw-adlaw Action Radio. Again, paki-like and share ang aton nga Facebook Live. Mag-greet kita sa aton mga ka-aksyon nga nag-komento diri sa aton nga Facebook Live. Good morning sa kay Nonoy Borangos, Jocelyn Kalamaan, good morning Action Red, kag Action Radio Bacolod. Roger Francisco, good morning. Also, hi sa kay Ilenda Agaya Haldani. Robert Gaisen, oy, mayong aga sa mga staff dira sa Bantog. Good morning, Robert Gaisen. Antoinette Piliado, good morning ka Dodoy, kag Piliado family. Melcho Alpahala, Sansawi sa La Carlota from Canada, thank you. RC Casipe, good morning. Nicolas Lambatin Tansinko Jr. Also, hi sa Kailin Lisog. Sa Cadiz City, Andres Bonifacio nagali sa family Magbanwa, Lutero Humawan, Iskandelor. Good morning from Rodilin Magbanwa, Isyahog, Norway. Okay. Also, hi sa kay Tanlen George Buenaflor watching from Israel. Tanlen, good evening sir. Good evening dito guro sa ila. Sa Lebanon. Good morning Tanlen. Arabella John Sanchez. And also sa kay Hani Lee or Hani J. Tahente. Winnie Maranion, good morning. Dana Bundak.
Winnie Maranion. Also hi sa kay Annie Padilla C. Watching from Kuwait. Rene Kasaklag. Ram Implamado. Toriza. Good morning. Pa-shoutout sa family Toriza kag Empalmado. Thank you. More power. Thank you so much, Ram. Also, hi sa kay Eddie Laus. Action Red, Action Radio Bacolod Barangay, Gapamati Dire. Cane Town Victorias, thank you. Also sa kay TL Chad Dilag. Nagapamati, subong sa aton dira sa may Teletech Bacolod. Guwapuhon, hindi Number 2 lang ko magwapo gid si TL Chad Dilag, gid gwapo Also, hi sa kay Sofia Villar watching from Kuwait. So again mga ka-action, kung kamo dira mayara sa jokes, pwede ka mo makapadala diri sa inyong nga jokes. Pwede nyo diri nga i-PM sa aton nga Facebook account, Action Radio Bacolod, or i-text nyo sa aton nga hotline 0938-225-5017 or pangitaon nyo ang akon nga account, Red Salgado, i-PM nyo sa akon because next week, pagkabasahon naton ang inyong mga jokes. Na mga jokes nga mga hapos lang ha. Ay kasi may mga jokes nga tag 35 bulang characters, doon guwa sila do drama na, di ba? Magamon nga sistema, pilakad daw mga ayo nung kumulig sa kay Lolo Tagoy. Siyari mga ka-aksyon, ang aton nga unang joke nagalin sa kay Che of Barangay Bata. Kagamuni ang iyang joke. Eksena sa eskwelahan. Ginpamangkot sang maestra si Rugo, party sa mathematics. Hamba sa maestra, okay class, tilawan ko subong kung ginapamatian nyo man ang gina-insindi, ang gina-lecture ko kada adlaw sa inyo. Okay, Rugo. Yes, ma'am. Kung ang isa kagulot nga karne, tungaon ko, kag ang kada isa kagulot, tungaon ko pagid, pilatanan. Ma'am, 4 kagulot. Wow, very good. Kung ang kada isa kagulot, hindi ko pagtungaon, pero ang isa, ihaboy ko kay may ulod, kag damo ko to, pilabilin. Ma'am, 3 kagulot. Very good. Nagapamatik ija si Rugo. Okay, ikaw naman ni Johnny. Ako ma'am? Hindi. Si Johnny Marinto, siyempre ikaw. Okay ma'am. Kay 3 kagulot ang bilin, kag ang isa ginaboy kay damo sang ulod, kag kutuhon nga karne, gintunga ko ang kada isa, kag ang kada isa gintunga ko pagid, tapos ang 3 gintunga ko pagid sa pulo, pero ang 2 kakihad ginhaboy ko. Kay sa liwat, may ara naman sang bitik. Pilatanan ka karne nga hiwa, ang nahimo Johnny. Daw kabudlay mo siniman. Johnny, pilatanan. Nga hindi ka kasabat. Nahadlo ka sa karne nga may kuto? Ma'am, tinoktok nga karne. Tinoktok nga karne, ma'am. Mahay! Amoy ito mga kaksyon ang aton nga joke halin sa kay Che sa Barangay Bata. Daw di pagid budlay ang iyang joke, no? Padala ka mo liwat, ha? Next time, hapos lang nga joke, ha? Next nga joke, nagalin sa kay Rudy sang Barangay 17. Uy, lapit na diri sa Amon Station, ha? Kagang joke ni Rudy, amuni. Isa ka adlaw, naglisensya si Johnny sa iya nanay kay may ara sila sang night swimming. Sa iya mga barkada, kay birthday sang isa niya kabarkada. Nay, malisensya ko tani sa imo. Oh, ano nang lisensya mo, Johnny? Mang, may ara kami sang night swimming sa buwas kay birthday sang isa ko kabarkada. Okay, pasugtan ta ikaw. Total, birthday man. Pero, Johnny, dapat temprano ka pa magpauli dire ha. Inchendes.
Wow! Okay. Thank you, gid ma. First time ko nidaan nga maka-night swimming, pero promise ma, timprano po kayo mapuli sa balaya. Alas 5 pa lang niya, ari na ko diya sa balay. Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. There you have it, mga kaksyon, ang ato na kaduwa nga joke na galing sa kay Rudy sang Barangay 17. Doon ka namin man, no? Night swimming, puli kas balay alas 5. Pasugtan ka man tuod, ti alas 5, dapat ara ka na sa balay. Timprano puli. Ti ano na, night swimming or afternoon swimming. Uy, mayong aga sa kay Christine Kiman, also sa kay Janel NJ. Nagapamati sa programa nato na Johnny Tango rides again, diri sa Action Radio Bacolod. Next ka joke naton, nagalin sa kay Mang Kanor. Mang Kanor, gidya pangalan. Mang Kanor sang Barangay Mandalagan. Ano rin sikreto ni Mang Kanor man? Ang dakilang matandang lalaki, Mang Kanor. Isa ka adlaw, ginpamangkot sang maestra si Johnny kung nga ang nag-absent ini kagapon sa ilang klase. Johnny, nga absent ka kagapon sa klase. Ano ning nabatian ko nga naligo ako na sa mambukal? Ma'am, hindi na tuod ya, binutig na. Paminsara bala, ma-absent ka sa klase naton para maligo dito? Pwede mo man nga mahimo Sabado kag Domingo Binutig na iya, ma'am. Ang naglaptas ang chismis nga ina, nahikay lang na sa akon. Te, kung wala ka naligo sa mambukal, nag-ano ka? Ma'am, wala ko'y naligo gani sa mambukal. Naglantaw ko ya sang sini kagapon pag absent ko. Ari ganang ticket ho, binutig na ila ya. Mahahay! Ato nga last nga joke, mga ka-aksyon, nagalin sa kay Cecil sa Barangay Granada. Isa ka adlaw, nagpakonsulta si Johnny sa isa ka doktor kay permi lang ini ginabuli sa ilang eskwelahan nga gorilya. Oh, Johnny, ari ka man sa akong clinic. May masakit ka? Wala ako masakit, Dok. Galing daw kabudla i-explain sa akong problema. Kag isa pa, wala ako sang kwarta nga ipambayad sa imo. Wala sang problema, Johnny, kung check up lang. Madamo nga salamat, Dok, kay buligan mo ko. Dalay pa, anong imong nga problema? Kay Dok, sa amon balang eskwelahan, perme lang ako ginasuyaan nga gorilya, kag pilan ako ka beses mangaluyag sa isa ka babae, perme lang ako busted. Gusto ko maging gwapo, Dok. Buligi ako nga maging gwapo nga lalaki. Amo nga na galing imo nga problema. Dok, operahan mo ang akong nga itsura. Galing wala ako sa kwarta. No need na nga magpa-opera ka. Magwapo ka dayon. Kung wala sang operasyon sa itsura ko, Dok, paano ko maging gwapo? Ariho, tupad ka sa lalaki nga laway pa sa imo kag wala nagapaligo kay dira magwapo kag idya. Mahay. There you have it, mga ka-aksyon ng Anjo, kalin sa kay Cecil. Salamat, madamo ang salamat sa mga nagtutok sa aton nga programa. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.